Pila ka mga nagbisita sa patio sa Pavia Iloilo na budlayan bangod sang tubig baha. Samtang mga wala sang dala nga vaccination card, wala ginpasulod sa patio sa Laganes. Ini gitutukan ni Zen Kilantang. Amat-amat na ang pagdamo sa mga nagabisita sa Oton Public Cemetery kaina sang aga. Si Manang Anali nga halin sa Gimaras nagbisita sa iya ginikanan nga nagtaliwan agud magpapinta kag magsindi sang kandila. Kung may ginakatuan man naman sila, ginabisitahan, parang dumakwa man, idlaw-idlaw sila eh. Kasi siyempre, gagmay pa kami mamatay sila mo. Nagsubside naman ang tubig baha sa lugar, gani matawhay na ang mga tao sa pagwasulod. Nakabantay man ang kapulisan sa patio agud magsaway sa mga residente nga ipaiway ang pagdala sa mga ginadumilian nga bagay. Mo pa lang nin video gamay pa lang gid ang mga nagakadto diri no, but expected nato may karon sa kahapon madamo-damo siya no, kay by 6 PM no sa practice diri sang Catholic kina-close na nila ni 6 PM ang Ang iban nga residente sa Pavia Iloilo nabudlayan man bangod nagsulod ang tubig baha sa patio. Hindi ka sige mo urano. Mapatinda ta pa man si senior pwede magsakay. Ti ang iba ko tanan hindi senior para magsakay ra ni rak sakay. Okay, di nasa ang tubig na. Way man taga batis. Diri sa patio sang Laganes, isa-isa nga gina-inspeksyon ang vaccination card. Tanan nga wala sang may mapresenta nga vax card, wala ginapasulod. Ang iban nga bakunado, apang wala sang may mapakita nga dokumento, nagdesisyon nga magpauli. Wa gid kuya kabalo. Wala ka balo nga? Nga kinanglan ng vaccine card. Di wala kami vaccination card. Wala kami dala. Masobra 20 naman ka mga individual ang wala makasulod sa patio bangod sang no vaccination card, no entry policy. Pwede sila makasulod sa sementeryo as long as may upod sila nga ila ginikanan o kung legal guardian. Upod Kiromel Perkia, Zen Kilantang, One Western Visayas.